Genesis Kapitulo 33. Si Jacob kag si Esau nagkitaay. Nakita ni Jacob nga si Esau nagapadulong upod sa iya 400 ka mga tinawo. Gani gin partida niya ang iya mga kabataan sa kay Leah, kay Raquel, kag sa duha niya ka babayi. Ginpauna niya ang duha niya ka babayi kag ang ilang mga kabataan. Madason si Leah kag ang iya mga kabataan, kag si Raquel kag si Jose sa ulihi. Si Jacob naguna sa ila, ka nagsaludo siya tubtob sa duta, sing makapito, samtang nagapalapit siya sa iya utod. Pero si Esau nagdalagan sa pagsugata sa iya, kag naghakos ka naghalok sa iya. Naghibi sila nga duha. Sang pagpanghulong-hulong ni Esau, nakita niya ang mga babayi kag mga kabataan. Gani, nagpamangkot siya. Sino ining mga kaupod mo? Si Jacob nagsabat, Manong, amo ini ang mga kabataan nga tungod sa kaayos ang Dios ginhatag niya sa akon. Dayon nagpalapit ang iya mga babayi upod sa ilang mga kabataan ka nagsaludo. Ang madason nga nagpalapit amo si Leah kag ang iya mga kabataan. Kag sa ulihi si Jose kag si Raquel nagpalapit ka nagsaludo man. Si Esau nagpamangkot, ano yadtong isa ka grupo nga nasugata ko? Para bala sa ano yadto? Si Jacob nagsabat, para yadto sa imo, agud magmaayo ka sa akon. Pero si Esau nagsabat, madamo na ang akon mga pagkabutang, utod ko. Imo na lang ina. Si Jacob nagsiling, sige na, kung wala na gid ikaw sing kaakig sa akon, bato naman ang ginarigalo ko sa imo. Karon nga maayo ka gid sa akon, pareho lang nga nagatulok ako sa nawong sang Dios sa akon pagtulok sa imo nawong. Bato naman ining regalo nga akon gindala para sa imo. Ang Dios maalwan gid sa akon, kag ginhatagan niya ako sang tanan ko nga kinahanglanon. Ginpilit gid niya si Esau, tubtob ginbato na lang niya ini. Si Esau nagsiling, maghanda na kita kag maglakat. Magauna lang ako sa imo. Si Jacob nagsabat, nakahibalo kang ang kabataan maluya pa. Kag ang mga karnero kag ang mga baka may mga tinday. Kung patamaan sila sing lakat, bisan isa lang kaadlaw, ang bugos nga kahayupan mapatay. Kung mahimo, una ka lang sa akon, kag masunod ako sa imo sing hinay-hinay lang suno sa kadasigon sang kahayupan, kag kabataan, tubtob malambot ko ikaw sa Edom. Si Esau nagsiling, kung luyag mo, ibilin ko lang ang iban ko nga mga tinaos sa imo. Pero si Jacob nagsabat, salamat gid sang imo kaayo, pero hindi naman ina kinahanglan. Gani sadto nga adlaw nagbalik si Esau sa Edom, pero si Jacob naglakat padulong sa Sukot, sa diin patindog siya sang iya balay, kag sing mga palasilungan, sang iya mga kahayupan. Amo ina nga ang duog, ginhingalanan Sukot. Si Jacob nag-abot nga wala man maano sa syudad sang Sikem, sa duta sang Kanaan. Sang iya pagbalik halin sa Mesopotamia, naghimo siya sang iya kampamento sa latagon nga malapit sa syudad. Ginbakal niya ang bahin sadto nga duta sa mga anak ni Hamor nga amay ni Sikem, sang 100 kabilog nga pilak. Nagpatindog siya sing altar didto, kag ginhingalanan niya yadto nga El, ang ngalan sang Dios ni Israel. Mga kaabyanan, inyo gid bantayan ang aton masunod naman nga episode nga amo ang Genesis Kapitulo 34. Badamo gid nga salamat.